Kung sa experience lang pagbabasihan in my 6th year as an SB member in the municipality of Calinog, may ginsuportaran man kita nga mga partido, party list. So may dyan man mga feedbacks sa subong, may gin-introduce sa aton amuning Uswag Ilonggo nga party list. Pagkabati ko sa ila mga plataforma, I believe in the municipality of Calinog, ang Uswag Ilonggo isa sa pinakahanggod nga partido makabulig sa pumuluyo sa Calinog. Like for our IPs or our indigenous people sa 13 Mountainous Barangays, nabatian naton ang full scholarship program nga makabagay gid sa mga pigado naton. Ikaduha nga pinakanami pa gid ang infrastruktura kag para sa turismo. So nabalaan naton ang Calinog, 13 Mountainous Barangays mabudlay, magkakarsada, mapasimento. Maglaom kami nga ikampanya pa gid kag buligan gid ang Team Uswag Ilonggo para matawan ka programa nga mayad nga infrastruktura ang banwa ka Calinog.